Sang Iloilo City Government nga magbaligya ang mga flower vendor sa mga designated nga lugar sa Pebrero 13 tubtub 14 2025 kadungan sang selebrasyon sang Valentine's Day. Ini paagi sa ginpagawang Executive Order number 018 ni Mayor Jerry Petrañas, epektibo kahapon nga adlaw Pebrero 6, 2025. Suno kay Ms. Joy Fantilyaga, ang spokesperson ni Petrañas, mayara sang ginplasa nga lugar sa kada distrito kag sa mga public market sa syudad agud sarang mabaligyaan. Dugang pasa na tungdan nga dapat i-secure sang kada flower vendor sing ila permits antes makabaligya. Ginadumili man sang Iloilo City Government ang magkuha sang duha ka stall sa kada vendor nga gamiton sa pagbaligya sang bulaka. Nagikan sa Iloilo City ni si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.